damo no sa mga bersyon nga nagaguluwa na especially sa internet. Tuhoy sa mga saysayan sa pungsod Pilipinas. Relevant pa bala ini para sa karon nga panag-on kag karon nga henerasyon. Joining us this morning is Sir Richard Hilangre, tiara sa Alliance of Concerned Teachers, pero isa sila nga nangin educators nga nagahatag sang edukasyon sa aton nga mga kabataan sa eskwelahan. Kinanglanon pa bala naton dumdumon ang sa revolution. Sir Richard, good morning. Good morning, Action Art. Sa pagpalamati sa Action Radio, good morning sa inyong tanan. We are celebrating right now the 36th anniversary of Bloodless Revolution, PIDSA Revolution. Yes. Sir, bilang malawig na sa profesyon, sang edukasyon, anong paglantaw mo? Relevant pa man bala nga pagaistoryahan kag balikan naton ang katulad sining hitabo ang IDSA People Power Revolution kag ini bala subong napabilin ini sa paminsaron kag ihibalo sang karon nga panag-on. Okay, so Action Art bilang manunuglo sang kasaysayan, is very relevant nga balikan gyapon naton ang kasaysayan in the sense nga although nga bloodless revolution ang panawag sadto, ang isa guro ka relevant sadto nga napahalin ang diktador nga si Marcos, wala pala sa damo nga dugo nga naula. Although during the time I was still a student, no? Activist sa nga nga chimpo. Wala din man kita nagahatag diya sang high hope sa IDSA nga makasolve sang economic problems because we believe nga mga disseminate gyapon nga mga mga elite na mga control sang pungkod. Pero ang relevant lang sadto nga naka-transform kita. Napahalin ng isa ka diktador nga wala ba sang damo nga dugo nga naula kay tikon napahalin siya kag tiruhay si Quantobis Fabiander kag ang mga renegade soldiers man kag damo sa nindog ng mga civilians. So masubuin nga bahin sa kasaysayan sang aton sang aton Philippine history. So sa subong naman niya may effort naman nga ginatawag sang aton ng mga upod man sa Alliance of Concerned Teachers na historical revisionism. Nga ginapagawa nila nga pagkatapos ng 36 years gumanda ba ang buhay mo? Daw mo na plati, meaning sa luyag siniya nga i-discount na ating mga ari ni na-align sa Marcos family. Amo nila ginapagawa nga irrelevant in the sense nga sila yan napahalin kag na-declare dito nga kawatan ng ilang pamilya mga kuhaan nga isang PCGG sang bilyones. So amo na ilang ginapagawa. Subong kag may effort diya kay na expose man sa analytica sa Great Britain nga firm iniya nga nagatahumot sa ngalan sang isa ka kandidato. So ang mga major nga mga social media gina-hire gali ni Action Art as exposed also by Maria Risa, YouTube, Facebook, TikTok. Tapos ang program sini algorithm mag-search ka bet yung mga kabataan ga-search ano kitang kamaturan ng mga ato ng mga young people. So itudlo na sila sa algorithm sang search engine sa ginsulat man ginpasulat man ginhire man ni Marcos family nga kuan niya golden age no ang ilang regime during the time. So meaning ining aton kabataan kay not less than 8 hours ara sila sa social media, ara sila sa internet. So ang butig kon sulit-suliton suno man niya kay Joseph Goebbels na propaganda officer ni Hitler. Mangin matuod di kay 8 hours kada iya pirmi. Butig ang imo na basa si meaning may mga kamatanon kita ya nga pating ang katawhay kilisan so may disiplina no may golden age pero to be fair abi sa Marcos mga Marcoses few years lang to yan no?
Mm. Sila lang katuig. Dugay-dugay nag-take over ng mga cronies niya. At Mm. sa nagmasakit siya, si Imelda nagapadalagan. Mm. Si Imelda na kagangiyang mga cronies, ginalikong na nila si Marcos Santos. Galing kay siya gyapon ng may kwata siyang president. Mm. So, may mga amo na lang mga hitabo nga sa subong kwan gid ya ginatilawan nga ni Aliwaton. Aha. So if we will go back to history, ang Puerte ka number 1 propaganda sa una ni Marcos si Primitivo Mijares, Aha. no? May libro na siya nga Conjugal Dictatorship na ginsulat niya. So, February 20, 1975, nadula to siya, pero ang iya sinulatan sa libro, makita mo diri ang lifestyle sa mga Marcoses, ang mga pangimo ni Imelda kag ni Marcos adto, ang chicks ni Marcos, kag ang pagpamatay, kag ang nakatabo ito sulod sa Malacañang, So, kung makabasa ni aton mga pamatanon, mahimo nga magaliso ang ilang paminsaron kay niya from the mouth sang number 1, si Primitivo Mijares na ito yung makasulod na nagakatulog si Marcos sa Malacañang, no? Galing inasubong sir, why na bilang maestro, why niya nabutang sa aton sining platform no sa educational sa kuan ba lang teaching naton sa DepEd? So muna gani ginalabi taman nga dapat ang martial law nga era ituloy ini sa aton nga mga kabataan para nga makapangabuhi kita sang matutuod laya nga bisan burswa o kung ilit demokrasya lang inianay. At least makalikaw kita sa tendensiya na diktador tapos mayara naman nga daw diktador naman, amo naman abing ilikon mo, i-elect mo sa posisyon, kung at least kung natudlo ini, kung mas mayo, galing kay ang kalabanan sa una sa Philippine history, ari ni sa pinaka-last part ng libro, nga hindi na malabutan sa pagtudlo. And then, ang word subong, ang aton Philippine history, papanaog sa elementary, ang tendensiya sa isang aton nga mga elementary teachers sa kasakuon, kaya hindi nila inagalinyada, dahil di bala mapadalman sa mga kataan. No? So, ano na siyang problema naton. Okay. Pero, sige lang. Sige yun talagang pag-edukar after 36 years. To be frank, daw medyo frustrated man kita kay after 36 years. Nagatublo kita dito na hindi kita dapat magpabakal ng buto. Di 20 pesos lang na ito na baklanay. Tayo sina 100. Sa subong ng mga panahon, tigadlaga na 1,000. Base sa mga masunod ng eleksyon, tag 5,000 natin. Imbis na nagbago ang tao, doon nagdaan. No? So, sige lang, sige yun talagang pag-edukar sa aton ng mga pamatanon. Kay ang pagbago, bisan daw 1/2 of the century, hindi galing magbago ang mga pananawan ng tao. Okay. Kaya sa subong black coming election naton, we are not campaigning any candidate mo. So, kakalontang i-analyze anang karakter sa isa katao nga pilion mo. Okay. Kaya aton yung mga voters, nga bisan punto na siya. Bisan kawatan na siya or whatever, nga butuon ko lang nagyapon. Ano na ang klase sa thinking, no? Aha. So, ano na gang masubo aksyonar. Sige. On that note, Sir Richard Dilangri, salamat gid sa imo time magin-share karon nga aga. Good morning. So, salamat gid Action Art kag sa Action Radio. Maraming salamat. Action Hotline. Ang